dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw. May nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikit. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng walo aming pagsikta, ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mamapit at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio.
the Philippines. We are the PBS, the NBN, the PBS, Bomboradio, Philippines. Bombo Radio Bacolod. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Maayong adlaw, mga inigugma ko nga mautod kagabian kay Kristo sa sining ikaanom nga adlaw sa Oktaba sang pagkatawo, kag sa gihapon malipayon nga Paskwa sa aton tanan. Subong man nga adlaw, aton kinasaulog ang kapiestahan ni San Silvestre, isa ka Santo Papa. Si San Silvestre napilian bilang Santo Papa sang tuig 314, kag siya napatay man didto sa sining nga adlaw sang tuig 335. Ginadumdum siya bilang Santo Papa sa mga importante nga mga tinuig, sa diin ang Kristiyano nga simbahan, ginpasugtan kag sang ulihi ginkilala sang Imperyo Romano. Sa amo man sini nga tion nga ang emperador nga si Constantino nagtawag sang konsilyo sang Arles, kag Nicaea, sa pagtapna sang sala nga mga pagtuluuhan. Subong man, gintukod ang mga dalagko nga mga basilika sa Roma kag sa iban pa nga bahin sang imperyo. Yari ang dako nga pari nga sa iya panahon nagpahamuot sa Dios. Tungod sini ang Ginoo naghimo sang kasugtanan sa pagpauswag sang iya katawhan. Mga muyo kita. O Ginoo, buligi kami nga nagadangop sa mga pag-ampo ni San Silvestre, Santo Papa. Agud tuytuyan mo kami sa siningdutan-on nga kabuhi. Tubtob madangat namon sa langit ang kabuhi nga wala sing katapusan. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo. Sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Juan kapitulo 1, versikulo 1 tubtob 18. Sang wala pa matuga ang kalibutan, yara na ang pulong. Ang pulong kaupod sa Dios, kag ang pulong Dios. Halingid sa ginsuguran, ang pulong kaupod sa Dios. Paagi sa pulong gintugas ang Dios ang tanan. Kag wala si may natuga, kung hindi paagi sa iya. Ang pulong amo ang ginhalinan sang kabuhi, kag ini nga kabuhi nagdala sing kapawa sa mga tawo. Ang kapawa nagasigas sa kadudulman, kag ang kadudulman wala makadaog sang kapawa. Ang Dios nagpadala sa iya manugbalita, ang tawo nga ginhingalanan kay Juan, nga nagakari sa pagsugid sa mga tawo na hanungod sang kapawa. Ginsugiran niya sila agod ang tanan magpamati sa mensahe kamagtuo. Siya mismo, hindi amo ang kapawa, kundi nagkari siya sa pagsugid na hanungod sang kapawa. Ang pulong amo ang matuod nga kapawa nga nagakari sa kalibutan, ka nagaiwag sa tanan nga mga tawo. Ang pulong yara na nga daan sa kalibutan. Ang kalibutan gintugas ang Dios paagi sa iya, pero ang kalibutan wala magkilala sa iya. Nagkari siya sa iya kaugalingon nga banwa, pero ang iya mga kasimanwa wala magbaton sa iya. Pero mayara gidman nga nagbaton ka nagtuo sa iya. Gani ini sila ginatagan sing kinamatarong nga mangin anak sang Dios. Nanginanak sila sang Dios, hindi sa tawhanon nga paagi, sa bagay nga natawo sila, nga may tawhanon nga amay, kundi ang Dios mismo, amo ang ila amay. Ang pulong nangintawo ka nagpuyo sa tunga naton. Nakita naton ang iya himaya nga puno sang grasya, kag kamatuoran. Iniya mong himaya nga nabato niya subong bugto nga anak sang amay. Nagpanaksi si Juan na hanungod sa iya, ka nagsinggit, amo ini siya
ang akon ginsiling sa inyo nga magakari nga ulihi sang sa akon, pero labaw pa siya sa akon, kaysa wala pa ako matawo, yara na siya. Gikan sa kabuganaan sang iyang manggad, ginatagan niya kita sang nagadinasundason nga mga bugay. Ang kasuguan ginhatag sang Dios paagi kay Moises, pero ang grasya kag kamatuoran nag-abot sa aton paagi kay Hesukristo. Wala si bisang sino nga nakakita sa Dios, kundi ang bugto nga anak sang Dios. Nga yara sa luyo sang amay, amugid lamang ang nakakita sa Dios. Siya amo ang nagapahayag sa iya. Mga utod, si San Juan sa aton ebanghelyo nagasaysay sang pulong nga nangintawo. Ang pulong nga nagdala sang kapawa sa kadudulman kag nag-iwag sang bugos nga kalibutan. Si Jesus nga amo ang pulong, halin pa sa ginsuguran, tubtob sa katapusan. Siya naghalin sa Dios Amay, bangod sa luyag niya nga maghiusa sa iya mga tinuga, paagi sa iya nga ginpadala nga bugto nga anak nga si Jesus. Paagi kay Jesus na nga buhi sa tunga sang tawo ang Dios nga hindi makita. Nagpakanubo ang Dios paagi sa pagkatawo niya sa kalibutan. Daw ano kadako nga pagigugma sang Dios para sa aton tanan. Kag ang tanan nagsugod sa isa ka pulong, kag ini nga pulong wala sang iban kundi ang aton Ginoo. Sa aton pagpamalandong sang pulong sa sini nga adlaw, nagakaangay man nga tamdon naton ang pulong nga nangintawo kag naghatag sang kapawa sa kadam-an. Wala sang iban kundi ang aton Ginoong Hesukristo. Magpasalamat kita bangod sa bugay sang iya kabuhi nga ginpaambit sa aton, bisan pa hindi kita nagakaangay sa iya. Kag maayo man nga sa sining hingapusan nga adlaw sang tuig 2022, aton man pamalandungan kung ano ang nanginbunga sang pulong sang Dios nga aton ginapamatian adlaw-adlaw. Aton usisaon ang aton mga konsensya kung ay hanapatubo man naton ang pagigugma sa pulong sang Dios, kag matuod gid bala nga nangin kaparte ini sang aton kabuhi bilang iya mga sumulunod. Adlaw-adlaw, gingrasyahan kita nga makapalayag diri sa kahanginan sang pulong sang Dios, kag makapamati, kag makapamalandong sini. Sa pagtakop naton sining isa na naman katuig nga ginbugay sa aton sang Dios, mahambal ay hanaton nga nagugat na ang pulong sang Dios, si Jesus, ang iya kabuhi kag pagpanudlo diri sa aton mga tagipusoon kag huna-huna, kag nanginbalayan ini sang aton pagpangabuhi bilang matuod nga mga Kristiyano. Matuod nga hindi kita makatikal nga may maayo nga nagakalatabo sa aton kung kita guided sang pulong sang Dios. Apang maayo man nga i-claim naton ang grasya nga dulot sini sa aton kabuhi. Malayo ang aton nadangtan bangod sang pulong sang Dios. Aton balikan ang aton mga eksperyensya kung sa diin na transforman gid kita sang pulong sang Dios. Sa personal level, nangin kapawa ang pulong sang Dios para sa aton, ilabi na gid sa oras ang kadudulman sa aton kabuhi. Ang pulong sang Dios amo ang nagserbi bilang kasanag ukon kapawa sa aton panghuna-huna sa mga tion nga wala na kita sang mahangpan sa nagakalatabo sa aton kabuhi. Kag sa aton personal experience sa pulong sang Dios, nga kon kita ginagiyahan sini, ang aton mga pulong nagagiyaman sa iban. Kag ang aton nga pulong nahimo man nga kapawa para sa iban. Lamang nga ginagiyahan kita sang pulong sang Dios, ang aton pulong sa iban nagagiyaman. Daw ano bala nga kasanag ang aton mahatag sa iban kung sa tunga sang ila kadudulman sa panghuna-huna, makabati sila sa mga pulong nga makahatag sa ila sang kasanag. Magamay lang ini nga butang kung kabigon, apang dako ini sa mata sang Dios. Bangod ang pulong, matuod nga buhi sa aton kabuhi. Kag padayon nga nagakabuhi sa tunga naton kag sa aton isig katawo. Magpasalamat kita sa bugay sang pulong sang Dios, gagabay ngang aton mga pulong, magserbi man nga iwag sa iban. Amen. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Paulines Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets,
6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sang mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang Summer Capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang Summer Capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mga busay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto na ningin banwa sa tong February 9, 1983 naging sunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto ang ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta?
Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year. Paradyo Bombo! To All-Star Nation and Kabombo. Kagaron sa New Year's Countdown, 19 oras, 35 minutos, kag 50 segundos na lang nabilin bago maabot ang bagong tuig. Welcome na kami na magpalagay sa Platuntunan Bombo Reports First Edition. Pang sa edisyon sa Platuntunan, petsa 31 sa bulan niya sang Disyembre. Katapusan nga adlaw, katapusan edisyon sa Platuntunan, siniya nga tuig 2022. Kamusta na kamo? Good morning, good morning, good morning, good morning. Sa atin masok sa atin matag sa atin si mga kabombo sa kabusangan sunod sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nakoturan nato aga pang nagbulog tawa. Nakoturan nato kung natutok na sa ato sa FB Live ko YouTube channel. Mga taga-Negros, taga-Bacolod, di mo sa bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan. Makita na nila, batian natin papalagan singa kagahon. Inyo pala tuntunan Bombo Reports First Edition. Ang mga balita nga to na gaan pagtamod sa niya nga kagahon bago matapos ang tuig 2022. Magsulod kita sa tuig 2023. Sa aton sila mga nagapaunay ang mga balita lokal, bastante kuno karon ang supply sang prutas nga ginabaligya sa aton mga merkado. Apang mas mataas-taas ang presyo sila kumpara sa mga nagliligad nga mga sinimana. Sa mga nagapahuna man nato niya mga balita sa palibot niya sa pungsod, mayoriya or 93 or 95% sa mga Pilipino nagapati nga mayara sang kayuhan siniya nga bagong tuig. Sa balita naman atong gikan sa lawas ang China ho kag ang Russia liwat mga nagapasalig sang pagpabakod sang ila sining relasyon sa piyak sang padayon. Kapag bombardiyo Korea sang Russia dito iya sa pungsod Ukraine. Mga balita nga aton nga pagtamod sining kagahon na balita nga aton ni Balon. Sining aga papalagan siya Platuntunan Bombo Reports First Edition. Katuloy ko ang report ibo mo Carla Defensor sa patrolo. Terrible ang supply sa prutas mga kibanan. Ang presyo na isang ang surprise ang prutas makita naton bastante. Bisan sinyo ko mga banwa kasunod sa mga merkado kadto kamo bastante way ginakulang damo stocks ang prutas sa mga kabinan. Sa kinandang ginabakal naton ng mga Pilipino, ginagamit naton yung pang paswerte sa pagsunod naton sa bagong tuig mga kabinan. Kaling kaya makita naton mga pagsaka sa presyo ang mga taga-pulo nga mansanas nga sa mga nagligad normal days niya subong tag 15 pesos mo. Ang presyo sa ubas, ang presyo sa iban pa nga mga round fruits, may mga oranges, kag iban pa nga masaya sa nga prutas mga kibanan nga atong ginahanda, ginapreparar sa aton sila pagsugalaw sa bagong tuig mga kibanan. Kapag ang makuturan nato niya nga pinauli sa ila tagsa ka mga panimalay, ang mga bus terminal naton tisikagahon natulutaway pa propila ka mga bus series bus naton sa gatas ni kagahon from Bacolod going north nga porsyon daw damo iya nga pasahero aga pa para mas normal days no sa adlaw iya sa Sabado. Kahapon terrible man ang dagsa sa nga pasahero. Kahapon na terrible man ang traffic na tawag nga New Year's
rush, no? Katiban mangkibanan kahapon is holiday, no? Rizal Day mangkibanan, tisubong iba ni nga mga private offices, may ara pa half day nga mga opisina. Kahapon guro gitik ginkuan na take advantage sa aton mga kauturan niya kahapon kiti wala sang trabaho na mo naghingagaw sang pamalaklon sa makinlanon para sa pag sugalaw sa bagong tuig. Kahapon, kagabi, mga alas 7, alas 10:30, 8, damo pasalakyan sa ato sining mga dalanon. Itong gingagaw nga pangumpra sa ato sining mga kuan sa aton nga mga kauturan. Subukan lot, Berto pa man niya aton nga mga kuan, mga baligyan, dibla, mga malls nato niya, mga departments nato, subukan daw, Berto pa mo. May bukas pa sila nga ato pagaligoti, instead nga daw, mostly nag-close ang mga malls na ito, alas 9:30. Kasi mag-early pa sila kay para matagaman tiyempo. Ang ila sila makuturan, ila mga emplado nga magkahingagaw man puli kaya makasilibra sa bagong tuig sila tag sa iya kapamilya. Despite sa kamalalon sa balaklon, despite sa pagtaas ang presyo sa mga nagapaguna nga balaklon, pratikamente mga ingrediente nga itong ginagamit sa pagluto, sa pagsugalo sa baong tuig. Damo gyapon na makita naton sa mga grocery store, sa mga malls, sa mga mini market. Kita damo naton gyapon damo sa mga turaton nga nagapamalaklon. Of course, especially ang mga prime commodities naton, mga ingrediente sa pagluto naton sa mga pagkaon mo ni kahapon sin naton at idadag New Year's rush kahapon bagod sang pagdugok sa madamo nga mga kultura naton nga nagpamalaklon nagresulta man sang paghinay sang flow sa traffic, no? Ang pila naton kay dagko nga mga malls o ginakulang sa mga parking space. Sa ila sila mga parking area, pati yawan ka pakalibot-libot sa tagduwa ka, 3 paklibot sa balik-balik ka makita ka bakante sa ila sila parking area bisan tuman klapad. Bangod sa damo sang mga salakyan, pero bisibara yung makabinan sa atong dalanon, matyagan ko makitaan taguro sa atong dalanon 60-40, 60% ang mga pribado nga vehicle, 40% wala ang mga pampubliko nato nga masalakyan. Wala bisan kamuro or silver sa nagalinyahanay nga masalakyan sa dalanta sa mainay nga flow sa nga aton sining traffic. May makitaan katuod kung may makita kalimag ka mga public utility vehicle nga nagasundanay pero the rest siya kag tubangan niya sa likod niya gadoble man number sa mga pribado nga salakyan. Amo ning sinatonti damo sang private vehicle sang sa public utility vehicle. Dugangan pa sa mga nagamotor, dugangan pa sa pag tinabok-tabok sa atong makaturan, terrible din natin kita Bless Pilipinas kung mong kabsurbar, din natin kita sa isa ka kalyabe, especially sa downtown area naton, sa mga main thoroughfare naton, like lalan sa Lacson, do halos pilak metro may pedestrian lane mo. Tingko sa mamamla nagapag-utok man sa flow and traffic naton, kay bisan dito sa piyak stop ka na sa piyak nga cornero, sa piyak nga side sing dalan niya sa stoplight ni may pedestrian, may nagatabok mamablang sa piyak kabangga may pedestrian, paggot sa piyak, paglabot sa piyak to mahinay naman siya kay may nagatabok sa pedestrian. Nakadamo sa pedestrian lane naton rin. Dapat nang may area gidla, like sa Metro Manila, like sa kadto sa EDSA o sa iba pa ang mga dalan, mayor mga dalanon, ang distansya sa pedestrian lane niya kalagyo mo. Lagyo kundi kayo manaog, tabok ka dito pa lakat ka pa ito pila pa metrong lakton mo, dito ka pa matabok sa pedestrian lane. Di sa atin diya nga pila lang kimetro ang antad, may pedestrian lane kung sa tempo pa din nagapatugaman sang mahinay nga flow sa aton sini nga trapiko. Pratikamente mag-rush hour, sa aga, sa hapon, triple, ang tirin-tirin naton sini nga mga salakyan ti subong yang adlaw, sini naton
may iba natin ng mga private offices, may half day pa nga opisina. Kaya of course, naman nato sa mga adlaw, no, sa pila nato niya kay mga baliligaan, di maduludagsa pa ni ang nagkatura naton. Ay iba tingaga pa ni baklan, iba na mga palagas, may kulang-kulang sa mga kainanon sa ilang lutuon. Kaya of course, diri sa aton iya sa probinsya, ang pag-travel sa pila natin makuturan, ay ngaga pa man sila puli. Sa ila tagsa iya kay mga panimalay sa pila ka porosyon sa ato sa probinsya. Kaya of course, ang managapalauli iman ang diri sa Negros, padulong sa Cebu, padulong sa Panay, vice versa mga kaibigan. Paano nga na ito naman sa after sing Christmas, no, na naglain-lain pang chimpota, mga subong kay for the nagligad nga tatlo na kadlaw, no, nagbawi-bawi kita, nagnami na ato sininga panahon. Wala na nakatugas ang pagkadilatar, no, sang pagbibiyaya sa ato simikotrampet kemente nagabiyay biya sa ato sininga mga pastcraft kag mga roro vessel mga kaibanan. Pitsa 1, pitsa 2, Lunes special na working holiday naman, mamalawig-lawig ang ginios-gios ng ato sininga mga katuran. Of course, ginapanugyan sa ato si mga utod sa ato ng mga pumuluyo, ang paghalom sa paggamit niya sa nga palupok, sininga pagsugalaw sa bagong despite sa kampanya, despite sa panugyan sa ato sini gobyerno, despite sa advocacy no, sa Department of Health, nga likawan na yung paggamit sa palupok. No? Sabagay, pila na katuig ang mga advokasya sa ato sininga Department of Health. No? Of course, sa prioridad man sa ato national government, ang likawan na yung paggamit sa mga palupok kay hindi maayo ina. So of course, nakita naman sa naligan ng mga New Year's celebration na gamay-gamay ginaman kadamon sa mga individual nga nabiktima sang firecrackers. Nabiktima iya sang palupok. Kumpara mo sa mga 10 years ago, 5 years ago, nga daw kadamo gid sa mga nagkabiktima. Kaya isa sa mga rason, ining mga ginabaligya nga mga palupok. Kaya sinatabla, hindi ba dumension, chimpo ni Presidente Duterte, ginplano galing nga i-ban nationwide ang pagmanufacture, paggamit sa mga ano ito ay mga firecrackers kag pyrotechnics, di ba? Pero ay man dayon kay ti billions of pesos nga industriyaman mo sa Pilipinas, at stake man diri ang madamo nga employment, kay ti every year mga iba niya October sugod na manufacture mo sa mga firecrackers in preparation sa pag-abot niya sa bulan sa Disyembre or sa pagsugalo sa bagong tuig. Di ba? Puti as pila natin yung interview sa mga firecrackers and pyrotechnics retailer, kagabi ang presidente to sa asosasyon sa mga firecrackers retailer kag manufacturer ito iya sinigaranti nagambal nga wala naman kuno pagtaas ng presyo sa palupok siniyang adlaw kay ti amo ning adlaw mo 31 ang kinaandan nga di madagsa ang baklanay sa nga mga palupok sa aton sini nga mga noituhay nga mga managbaligya every cities or every localities or every LGUs di ba may ara na iya sang designated firecracker zone nga da lang pwede ka makabaligya sa mga palupok kay ti kuan na sa mo may mga local ordinance na yang hindi ka na pwede da ka baligya kundi din lang ara designated firecracker zone nga da lang pwede iya makabaligya. Of course, sa panugyan sa DOH, hindi kung mahimo, hindi na magamit sa palupok. Doon din ba siya naigad to itong again patagayon nga meeting sa DOH Western Visayas, itong iwas pa po ito campaign nila bla, naligad nga report man, ngati kung pwede, instead nga palupok, mangita na kita sa iba ng mga bagay, nga maka-create kita sa sound. Gina-discourage mo na ganyan subong paggamit sa turutot mo, di ba? Turutot kaya may COVID pa kita. Ara pa kita gyapon sa kuan sa ilalom sa state of calamity, state of national calamity. Or state of amo nang kuan lang ginapatuban kaya ara pa sa COVID-19, no? Gina-discourage mo na gani ang
gamit mo sa palupok. Instead, kita sa iban nga mga means nga maka-create ng sound. Pwede ko na magamit sa mga dalag ko nga mga speaker, patakaron ta dira o iban nga mga bagay gamit nga palpagonta nga maka-create sa nga magahod. Kaya di ang mga costumbre na to ng mga Pilipino nga pagsaglod sa bagong tuig ang to drive away ning magamit sa palupok nga malawig na itong kostumbre nga nakuha na ito sa kostumbre sa China bago sa influential na desaton. Ang purpose nito to drive away sa bad spirit. Hindi na mag-upod pa siya sa pagsulod sa bagong tuig. Instead nga palupok, instead nga turutot, magpatik-patik lang ito daw. Kung pwede tayo patik-patik, yung baka-create kita ng sound or magamit ka sa madalag ko ng mga speaker para makatiik ta sang gahod bang kami. Of course, ito expected naton sa buong adlaw manaming tsimpo ta. Kung namin tsimpo naton, basi magdamo-damo naman ang mga pinulupok. Tiban gani ang mga LGU siya, may arat naman lang ginahimo ng mga fireworks display para hindi na para i-discourage ng ilang mga pumuluyo nga magbakal ka magamit iya sa palupok. Of course, makita natin may bakal gima niya makauturan naton. Galing kiti subong naman nga law 31 ang expect na kapag dagsa pagdamo sa mga nagabakal sa palupok. Of course, gapasalig man itong manufacturer sa mga palupok nito sinigaran nga may bastante nga supply nga makalabutan man. Of course, igod ako din sa Bacolod na to, igod na ako madagsana, mga alas 11 ng gabi, alas 11:30, ubos-ubos naman na ng ilang mga baligya ang palupok. Mga binanda sa may reclamation area. So, muna parugyan nato na sa mga koto naton, sa mga galikana, mga bata yung sawayon yung gid, hindi magpalupok, kay base ibla -1, -2, -3, ila sila nga tudlo, or base magkalukpan sa mata, kag magkalabulag, bla forever, gabay pag hindi lang. So, discourage ta, frente sa mga minors na ton. Kaya of course, sa mga nagapalupok, ang aton lang panugyan sa inyo, hindi ba may mga designated firecracker area man kita, sa mga barangay, nga lang kamo pwede makapalupok. Kaya ito sa ibang kinanda niya, sigad sa dalan, may naglabay nga tao, may nagapauli, may naghagap. Kaya po, gusto palupok sa dalan, gusto mo, tigabalawa sa ibang piskan, malukpan na siya, mapasok siya, or mapila siya, or makibot siya. Sente ko nag-drive sa salakyan, nga makatuga iya sa aksidente. Of course, sa aton man nga mga kulturan, sa magsilibra karon sa nga bulag tuig sa gabi, kung gusto niyo pa yung mag-travel, magpuli ka mo, hindi na kamanay bira-bira inom kung nakainom natin, hindi na mag-drive, makabinangin ko sa mo may ginatulaan sa aksidente. Kung pwede pa lang puli temprano, pag-abot sa balay, dito na tuduhi inom. Okay, kung nakainom na, hindi na gin mag-attempt pa nga mag-drive sa anuman nga sahi sang bihikulo. Likaw kita sa aksidente, kung bastante na, di pahuway na, hindi na mag-treber pa nga pupasumpit ipot si motor mo, mag-ibot-ibot, mag-uwida sa lata, kaya silibra ka sa mga auto, sa ibla kung galibot-libot, pamatyagong blaw. Kaya makatuga ka pa iya sa aksidente. Klaro, ang mga panogyan nato, nasa moto nato, sa atong pagsug-alaw karon sa gabi sa bag-ong tuig. Oras ang po na Bacolod Philippine Standard Time, 43 minutos na naklabay stock na alas 4 sa this time. Liliyon tabiaga pa, sa mga kotor natin bakal sang prutas sa plano po bakal sang prutas, mga manog prutas naton, maning pasing nalikdan nga mga tatlo kadlaw, naga 24 hours na sila iya sa pagbaligya sa nga prutas mo. Silibig kagahon, liliyon ta si Bumbo Carla, liwat pick up po naton, ang presyo sang prutas naton. Kasi nito naga pa na iba niya, mamalakpo naman na yung prutas. Ang ito, prutas na kailangan sa aton na balaywa. Ang kamusta ang presyo ay bastante man tuod ang supply sang prutas. Halin sa ubas,
Pagkat ito pa sa ibang mga sa isang prutas iya nga atong ginabamakal na ginapiparar sa tagsay kapag sugala sa bagunting patikmente mga round fruits pala. Iban nga po, putot lang to. Kagapo nakalabay kita sa isa ka merkado, daw putot pa lang isa sa rapol, ginabaligyan na mo. May ginabakal na mga putot pa lang sa bayabas, ginabaligyan na. Si Diabe sa may syudad sa Bacolod, sa may area sa Dalan Gonzaga, kamo na din gadag sa anay, gid-permis ng baligyan na isang putas magluwas sa aton nga mga merkado, kasi pilagi natin niya ka mga permanente nga mga fruit stand for every New Year, every Christmas, and every New Year, ang Dalan Gonzaga natin sa may kilid ya sa nga public plaza, dabla sa may repikan natin nga area, drag na dahil plastar aton sini nga mga prutas. Tika musta nga bintahanay na? Musta ang presyon na isang prutas? Ari karon ang live report ni Bomo Carla, may defensor sa patrol. Bomo Carla, good morning! Come in! Yes, Bombo Dennis, good morning. Live kita diri subong sa Gonzaga Street, diri sa may prutasan, Bombo, diri sa subong do nag-awas sa diri ang aton sini nga mga kaprutasan. Diri sa may area sa Gonzaga Street, Bombo, Dennis. So susubong nga aga, so checkeron ini nato no kung kamusta ang ila sini nga baligyaanay, kamusta ang supply kag ang presyohanay, Bombo, Dennis. Kiti sa nakita ko, same sa gihapon no ang presyohanay. So ang pamakoton din nato is kung damo na bala ang nagabinakal kiti sang previous naton nga mga interviews nga ginabulubantayan ang New Year, Bombo, Danis subong nga adlaw. Last day naman ini nila nga pagpastar diri sa may Gonzaga Street, Bombo, Danis. So ang iban nga mga manugbakal ti nagpasalig nga New Year ini sila mamakal sa mga prutas. So baluon ni naton kung ang iban nagpadulong na diri o kung karon pa, Bombo, Danis. So pud ko diri subong isa ka diri sa vendor no sang prutas diri sa may Gonzaga Street, si Sir Jayron. Sir, good morning. Oo. So kamusta ang baligyan ay subong sa prutas? Okay lang. Damo man may nagabinakal. Oo. So sang pila ka adlaw nga pag-ulan-ulan, kamusta? Nang ano man, bawi man kami. Bawi sa pondo sa nagaulan. Okay, sang Christmas, bawi gid? Oo. So sa subong kay tungod nga manog ano na gid no, takop na gid ang 2022 kagapon, kamusta? 30. Nang ano, damo man may nag-ano bakal. Anong mga ginabakal nila? Tag kilo-kilo, kahon man? Ano? Nang kilo-kilo lang. Kilo-kilo. So kamusta ang presyohan ay nagtaas? Oo. Mga pila ang taas? Nang ano for man example sa orange. Nang ano, magyapon ng pulo man sa gyapon. Pero pulo. may ara man ano, tag 15. Depende sa kada koon. So sa sini nga mga sinimana wala may nagsaka bisan piso, 2 ka piso, wala. May ara man. Ano ang nagsaka? Ang ano, ang kiat-kiat. Tagpila? Ang nagligad nga simana nang tag 80 na siya. Subong ano 100 ng baligyan. So 10 pesos. Okay. Ang 80 pesos na 1 kilo na, di ba? Oo. Okay. So kiat-kiat sila na iya ang akay kiti galing ano man yan no. Nang ano ni gali tawag naka ano nagibong bodanis naka-net na ni siya ya. So kung ginabakal niya naka-net na siya kadaan. So amo na siya nga kiat-kiat is 80 pesos. Ngan cute-cute na na. Mamadenis kay dako na siya. Cute-cute na ang tawag mamadenis. So 100 pesos. So pila ka bilog sa 100 pesos? Depende. May 10 ka bilog. Hindi to sobra ano man, pulo. Sobra pulo, mga 15 pesos. Pero kung gagmaya mamadenis medyo damo-damo yan no. Mayara iban nga taga 20 ka bilog, kay tigagmay lang ini siya. So may ara man yung iban nga dako-dako lang gamay sa gamay-gamay lang gamay sa tag 10 pesos nga orange. So naka-net na siya. So 100 pesos. Muna siya ang ano. Sa grapes, kamusta? Ay doon ka mahal din? Oo, nagmahal. Pero sa sinasimana wala na nagtaas. Wala man. Wala. Pero tag pila? Ang ano, may tag 250, may tag 150. Ano na ang 250 na seedless na na? Oo, seedless. Ang 150? Seeded, ang may liso. May liso. Okay. Pamadanis. May arat na sa baligya green nga grapes? May naka green nga grapes? Wala. How? Nang ano guro, nang wala sila, why guro stock? Mahal na yan mo. Mahal man, no? Pila? May
Mga mga 450 siguro. Tag hindi siya bakal. Nang bakal man sa kisa. Isa lang. Hmm. Okay. So sa subong hindi gid siya tanto gid ginapangita. Ginapangita man siya sa Pero pila-pila lang. Oo. Pero ano gid ang kalabanan ginapangita sa grapes? Seedless lang eh. Di ang may man ginapangita, liso, may Mayara man. Mm. So ang inyo nga dark chocolate, ano na? Oo, tawag. Chocolate, sorry. Strawberry. Grapes nga lang. Dark. Black grapes. Black grapes. Black grapes. Pila? Amo 450. 450. So for damo na siya ang pinakamahal. Oo. Kay lain man na siya nga bot sa diin na siya nga nagaling nga grapes. Oo. Okay. Pero important mo na ito na, no? Okay. Bomba Danis. Ang iban pa daya ang mansanas may kinanda no sa una makakaon ka mansanas siya daw sikat na mo subong mansanas. Ordinaryo na lang kag all year round na makit-an ta maligya mansanas ang mga abot ko sa una gamay ka paguro makita ka lang maligya mansanas during na sing Disyembre abe. Subong whole year round na mo ti may sizes magamay, may small, may medium, may large, may dagko pag ina. Kamusta po siya na sa mansanas da? Yes, sa mansanas naman kita. Kamusta? Nang tagpulo man gyapon. Small. Tagpulo na. Pero may ara gyapon ng 15, tatlo 100. Ang tatlo 100, ang halin sa 10 pesos to tatlo 100, food genie sila, no? Oo. Pero gagmay ang 10 pesos. Oo. So, kamay ka sa inumbol ko? Mga oo. Pero parehas man lang guro. Gumamo lang sa inumbol ko. Bomba Danis, tag 10 pesos ang pinakabarato. Mayara tag 15, dako lang gamay sa 10. Then tatlo shin. Tatlo shin iti do bawi ka naman. Dagko na. Dagko naman siya Bomba Danis. Food genie siya nga apple. Okay. Napagin ibanda nga mga prutas nga mostly gidabi no. Ginabakal sa mga uto nato mas minti mga ordinaryo nato ng bokotura nang mostly ginabakal ng mga prutas. Ano gid ang permi nga ginabakal nga prutas? Nang orange, apple, grapes. Bisan pa paano? Ako nabisan kamahal sang grapes ginabakal Japon. So aside sa apple, orange ka grapes, ano pa gid ang mas bakal dire? Nang lemon, pears. Oo. Amo man na. Piras, piras. Tagpilang piras. Nang mayara tatlo shin may tag 20. Ang pinakanubo 20. Hmm. Lagko naman na. Nang parehas na sa kadakon sang like tag 15 nga orange. Okay. So tay dako naman na Bombo Danis no ang ang piras. So hindi gid tanto gid siya sa apple. Mas bakal sa gihapon ang apple Bombo Danis. Subot sinon kita naton the background no sa ilang stall dira damo stock sang prutas bot sang damo good supply sing prutas bong. So sa subong ay tungod nga makita naton damo ang inyo sini nga display. So damo subong ang supply sang prutas. Oo. Makaya gid until subong adlaw. Nang depende. So positibo nga maubos ni karon. Wala ko walo kung maurot man. Kay man, may mga bilin man. May mga bilin. Dutay na lang. Pero dutay na lang. Oo. Last year, mot kung sa last year, si Sino kabaligya pa da nung komparasyon niya last year kay subong aboy anong ginalauman lang nga mas madamo gid ang mga bakal kiti para mo last year may low restriction pa kita subong daw open na anong i-expectation subong abi maurot gid nilang prutas nila baligya subong or last year na may bili mo sila urot ng Japon. So last year kumpara naton last year no kamusta kag subong nang man parehas man yan. Ama mo lang. Nagbaligya ka man din last year. Oo. Okay. So, do parehas naman Bomba Danis. So, ano yung subong nga expectation ni subong naman niya 2A? At sa lantaw na to, nagmahal gid ang presyohan na isang prutas. Anong imo sini nga paglantaw dari, mapaubos, makaginansya, Makaginansya man kami, pero may ara man gyapon nga hindi man gyapon maurot ang prutas. So, may bilin. May bilin. Okay. So kabay pa nga Bombo Danis ang ila sinadiri nga mga naka-display mapaubos Bombo Danis no kay kung magambal kita yung prutas madunot ini siya no kung hindi siya ma-dispose. So dapat ma-dispose ko mabaligya ini siya tanan amo ni ang goal sang tanan dire
nga mabaligya ang tanan nila nga mga prutas nga gina-display kahit ang iban diri Bombo Dani sa previous nato nga interview utang no para makakapital kag para makabaligya Bombo Dani. Tila ni bot alsada lang ni ginasupply ni si ila kung sila ginagabakal sa direct sa mga supplier des Bacolod. So alsada lang ni inyo kung kamo mismo nagabakal. Kamigid. Kamugid. At mas mayo nga sila Bombo Danis kay para at least no na-control nila ang ila sini nga pagbaligya ang kadamuon sang ila sini nga ginapang order nga mga prutas Bombo Danis. So diri lang man kamo gabakal no dira sa may lang street Olympic Olympia. Olympic. Olympic. Okay. So dira sila halos tanan Bombo Danis. O dang dako nga budiga gid supplier sa prutas diri sa Bacolod kag sa Negros bukala. Yes, sakto gid Bombo Danis na dira ini sila naga pangkuha kag kamusta man ang per carton nyo. Kamusta ang inyo sila nga per carton? Ako gid. Hindi man gid. Ay di man gid. So may time nga may mga dunot-dunot pera man tayo nga kompleto. Okay, hindi man na Bombo Danis gid malikawan no kay pigi na transport ang mga prutas sa Bombo Danis. So may gid yung mga box nga may damage gid ang prutas. Sa isa ka box nga apple Bombo Carla pila ka bilog unod? Sa isa ka box sang apple pila ka bilog? Mga May 30 or 60. Pila ko 60 or mga 90. Mga 90 or 60 guro. 90. Anti damo magigali yes so per box ka ba daw ka contact nila? Per box. Si tita lang gabakal. Okay. Kaya Bombo Danis nagabantay lang ini siya dali sa may prutasan. So binilog lang gidagiya sini nga idea ako nang nabalaan Bombo Danis. Okay, so bastante supply sa prutas di magkabalaka mo to naton kay sige magladlaw pagkaron mabakal sila at least ara gyapon no magluwas dira sa Dalan Gonzaga galila linya da magputas ta sa mga market naton sa mga merkado nato kasi iban pa nga mga regular nga mga fruit stand makita nato mo pa siguro nakalabay pa man kada adlaw libot mo kay hindi man na sa Gonzaga mo sa merkado ta mera man di sa Dalan Nakso nato di sa pa kami area na mga regular kita di mga fruit stand nakita naton bastante ang stock o bastante discipline nga prutas but sinyon hindi kulang kita sa supply sa prutas despite tama sa managbigan sini nga tuig nagliga ng mga binulante na may mga bagyo kita na prutas so far ini mga prutas naton mostly ubas siguro but hindi man siguro halin sa atos Pilipinas ni base sa China maning nga mansanas, no? Way matadi plantasyon sa mansanas sa Pilipinas, but sa ibang lugar, dito nagaling na bastante ang production subong Bumukala. Yes, sakto na Bombo Danis na makita man diri naton nga madamo sa mga nagabaligya sa prutas bisan diin ka lang magakadto, may ragid sang nagabaligya sa prutas Bombo Danis. Sige, may balikan ta naman ulo-adlaw naman na, no? Kay, galing kiti, sige, bastante, kag, may presyo gamay, no? Pero di ba gid, tama gid ka taas, hindi gid tama, kadako gid, mumukha lang, pulo, abi mo, talima, ang pulo nga, nga mansanas, 15 siya, no? Kinkyat-kyat, 80, himo sa 100, no? Minimal man guro katibalaan naman, doon tanan, nagsaka man ang presyo, mumukha lang. Yes, Bombo Danis. So kabay pa ang goal nila nga mapaubos gid Bombo Danis. Last day subong sang 2022 Bombo Danis December 31. So happy New Year sa aton sinkanan Bombo Danis. Sige Bombo Carla. Yes, Bombo Danis gikan diri sa Gonzaga Street ini si Bombo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, assistant of all na puwan sa Bacolod. Basta radyo. Bombo. Tama salamat, Bombo Carla, may defensor sa mga tumukal na aga pa, lilit ang presyo sa prutas no? Sa mga ito natin nga wala pa nakabakal, sa mga ito natin nga magaplano pang bakal sining adlaw, utang sa aton sining nga lamisa, mga round fruits, mga matamis nga mga prutas, marang presyo na, yung hindi magkabalag ka, bisa magulo adlaw, pagkaroon magapon-apon, pagkaroon bakal ka mo, ara pagyapon, bastante pang stocks, no? Bastante pang supply, sang aton siniya nga prutas. Aton na sa karon nga bantayan pag
sugalaw naton sa bagong tuig ti paghimugasan ko sa binakanay sa gabi alas 11:30 kinandan sa mga managprutas naton la panugyan naton dapat at least kamo da magbiya sa inyong mga inyong mga fruit stand sa inyo sila nga mga pwesto ang inyo dala nga mga basura himuso na ang plastic, ang mga styrofoam, ang pilapag ka mga box ng mga karton da sa mga putas ninyo. Ngayon nyo na nagamit, dapat himuso na kikinandan, makita naton early in the morning sa January 1, especially sa atong downtown area, sa Gonzaga, sa Dalan ng Zuriaga, sa pilapag ka mga dalan naton nila sa downtown area, early in the morning sa January 1, makita ang paglinaptas ng atong sininga mga waste material, basura na praktikamente, ang halin sa mga putos, ginasudlan sa mga prutas, kati ang aton nga garbage collector, gano'n mga liktagoro, maguladlaw pa. Kati halos sa tanan, kapoy pa sa early hours ng January 1, makana. Mula panugyan ta sa mga nakabaligyan sa prutas, nga dapat imuson yung man inyo sili nga mga nagkalabing nga mga basura before ka mo magbiya sa inyo siling nga pasto. Pwede na nga itong puko nyo dira, isulod sa plastic, higta nyo para na bila magalinapta. Kahit expectaron taman, igaw na makuha pa sa natin mga basuriro, mag-ulo adlaw na mga kabinan. 1 minuto na naklabay, stock na alas 5 sa aga. Inyong platuntunan Bombo Report sa first edition. Magkapanabalik makaligid lamang pilag ka mga importante nga mga pahanumdom. Fire safety tips. Mga bagay nga dapat himuon agud malikawan ang sunog samtang nagasilibrar sa pagsugalaw sa bagong tuig. Bantayan ang mga ginaluto, ang mga sebo nagikan sa mga ginaluto nga pagkaon para sa New Year ang mahimo nga halinan sang kalayo kag magatugas ang sunog. Ang pagpalayo sa mga bagay nga madasig dakpon sang kalayo nagikan sa ginalutuan kag pagbantay sa mga ginaluto ang importante suwong nga New Year. Check yaron ang mga suga kag wires. Ang pagbutang sa mga suga sa mga balay kaangay sang holiday lights kag mga decorative lightings kaangay sang festive string lights ang manami para sa New Year. Bangod makaisa lamang sa isa ka tuig nga makabutang sang holiday lights. Ang mga wires, plugs, kag bulbs ang mahimo nga naguba nga wala nato ni baluan. Gani dapat nga check yaron gid ini antes pa man butangan liwat agud nga malikawan ang short circuits kag fire incident sa tion sang pagsugata sa bagong tuig. Itugyan sa mga professionals ang paggamit sang palupok. Dapat ang mga fireworks ang gabiton lamang sang makaibalo sa paggamit sini bangod hindi na masadya ang pagsugata sa bagong tuig kun mayara sang gindala sa emergency rooms bangod na samaran gikan sa paggamit sang palupok. Kun luyag mo nga mangin safe ang imo pamilya kag mga palangga sa kabuhi subo nga bagong tuig, mahimo man kalikawan na lang ang paggamit sang palupok. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang
ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaag. Balik na rin pa pala kayo sa Tuntunan Bombo Report sa first edition. At sa balikan si Bombo Caroliwat sa mga balita niya. Di kita namin kabayan, no? Santang iya nagprepara kita, santang masako na kita siningad daw. Sa aton siniya nga pag-sugalaw sa mga untoy. Hindi ka malipat, ha? Ay nyo sining entry po din nga po mahulog din sa aton studio, sa aton stasyon, para sa aton siwad na panalo. Part 21 promo. Kasi Lunes siya. So good sa Lunes pa na. Yun na makita mga panagtaga. Sa mga papremyo sa aton siwad na panalo. Part 21 promo. Santang masadya kaga nagakalipay kita pasugala sa bagong tuwig, mas marami pagid kaga sinadyahon pagid ato bagong tuwig kon kamo makadaog diri sa ato sining premyo, sa ato sining regalo, sa ato sining pangmaskwa, diri sa Wanto Panalo Part 21 promo sa Maniliga na malawig na mga sinimana, kadamon na sa Bacolod, kadamon na sa Negros, nga nagkabaton sa ila sining premyo diri sa ato si Wanto Panalo Part 21 promo. Tuloy-tuloy kita gyapon, sa pag-sugalaw naton sa bagong tuig, magapanagtag kita gyapon adlaw-adlaw sa aton si papremyo sa Wanto Panalo Part 21 promo until sa aton sini nga grand draw sa maabot siya nga Enero 21. Ati adlaw-adlaw may ara kita gyapon tatlo ka makadaog sa aton sini papremyo tag 1,000 ka pesos nga balor sa padya na batunon 500 pesos cash kag 500 pesos siya nga worth sang gift pack. Sa ito na, biskan niya holiday, buwas, sumungadlaw, buwas, pizza o no, holiday, pwede ka magyapon makulog siya mga internet sa aton nga studio para sa Wanto Panalo Part 21 promo. Sa mga nagamit, sa mga natuway nga mga purchase nga kwalipikado, sa inyo pagpadala sa entry mga kabinan, base malipat ko, base mga boy nyo, hindi paghaboy ka, base mo po na mga nilagyan nyo, nga mangin milyonaryo kamo, nga mangin unang nga milyonaryo o sa tuig 2022, no, sa atong grado sa Wanto Panalo Part 21 promo. Aray, kaya madamo kita sa mga purchase pwede nyo magamit sa inyo pagpadala sa inyo siling nga. Of course, adresato sa Wanto Panalo Part 21 promo, nationwide, 6 milyones pesos nga worth ya sa pupamadya aton nga iga panagtag siyo te ang iba na pangatag na nationwide sa ligad naton nga 5 kasimana nga mga papremyo ya adlaw-adlaw diri sa Wanto Panalo Part 21 promo. Are mga pila ka mga proper purchase nga pwede magamit sa inyo sila papadala sa inyo sila nga ma-entry mga produkto nga aton qualified nga proof of purchase sa mga naghimo na sila nga macaroni salad or ano pa ang fruit salad kung gamit ka mo sa Lady's Choice mayonnaise. Ang puto sina hindi inyo pag ihaboy or preparar ka mo karon maghimo mo sa sandwich gamit ang Lady's Choice sandwich spread, hindi paghaboy ang putos, no? Kaya pwede magamit ina nga proof of purchase lang kay empty stand up pouch or sachet or label sa mayonnaise or sandwich spread, pwede na nga mangin proof of purchase. Santa nagakaon ka mo dira sa sandwich nga may palaman nga Lady's Choice sandwich spread, may pares nga kape subong kagahon sa mga nagabugtaw na tuloy makatural nga nagapangapi gamit ang Nescafe. Ang putos di paghaboy pwede na magamit nga mga proof of purchase base siling ko sa Lunes na nga semana. Ikaw ang mga media naman naton sa tagsa naton kadlaw nga draw sa Wanto Panalo Part 21 promo. Taguwa himuwa nga proof of purchase inang putos sa Nescafe nga imo ginainom subong Nescafe bango na with Nescafe. Ano pwede nyo magamit nga putos? Halos tanan nga putos sa Nescafe pwede magamit nga proof of purchase Ari ay duwa ka empty sachet sang Nescafe Creamy White
29 grams, or Nescafe Original 26 grams, or Nescafe Creamy Latte 27.5 grams, pwede gid nga mangin proof of purchase. Pwede man magamit ang isa ka empty sachet sa Nescafe Creamy White Twin Pack, or Nescafe Original Twin Pack, or Nescafe Creamy Latte Twin Pack, mga kaibigan, no? Nang dagko lang putos na nga duwa nga pwede magamit kuan. Duha ka gamit, ha? Pero magsili kita nga twin pack, buo na iya nga putos, ha? Hindi ba itong haon nyo bala? Kagi mo nyo duha kinti, hindi pwede buo ginaya, ha? Nga twin pack, ang gabiton nyo nga proof of purchase. Of course, ining gamay nga putos sa Nescafe, ining Nescafe stick, ha? Tatlo ka Nescafe empty stick pack, or Nescafe Classic 2 grams, pwede man siya nga manging proof of purchase. Ariman diri ang Orocan, no? Sa mga ito natin nagbakal sa Orocan, ginregalo sa ilang tagsa ka mga palangga sa kabuhi or ginagamit na karoon nila sa tagsa ng mapuluyan. Aning produkto pa ng Orocan, ang sticker sina nga nagatapik na produkto sa Orocan or ang coupon nga ginhatag sa inyo pagbakal nyo sa Orocan, gamitan nyo nga proof of purchase. Sa lang ka sticker sa Orocan o sa lang ka coupon nga may tataka bombo, radio promo, goods na nga proof of purchase. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. Aray, wow, sa mga dumabakal, ginito tubong sa mga grocery, ang Silver Swan Sukang Puti, kay may aras na sing lutuon, sini nga pasualo sa baong tuwig, adobo, or ano da nga mga pwede magamitan nga pang pasabor. Silver Swan Sukang Puti, sarap asim, hindi pagaboy ang putos sa lang ka-empty stand-up pouch, sachet, or label, sa Silver Swan Vinegar, goods na iya nga proof of purchase. Of course, hari man diri, pwede pa kamo kahingagaw sa mga gusto yung maghatag sa regalo, or pwede mo kami regalo para sa bagong tuwig, sa mga pinanggaan sa kabuhi, ang mga kwandawa, tagsa inyo pagbakal sa mga alahas, o pagprenda, sa inyong mga lahas, kag mga relo sa mga sangas, ang R40 Pawn Shop and Jewelry, ka mga pagkatagaan niya sang coupon. Every 100 pesos nga worth sang alahas o relo inyo bakal kung prenda, sa mga sangas ng R40 Pawn Shop and Jewelry, ka mga pagkatagaan niya sang isa ka coupon. So kung libo da ang balor sang inyo gimbakal o gimprenda man nga mga lahas kag relo sa R40 Pawn Shop and Jewelry, damo ka mo sang coupon nga babaton, damo ka mo sa intrimi mo, da kung tsansa ninyo nga magdaog. R40 Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearls. Of course, hari mo din ang panyawan, no? Panyawan, mga kaibigan, pangpabos ang aton sininga immune system, no? Subong niyang sinaton Disyembre, holiday season, basta nagkalalubat na kumayabod siyang adlaw-adlaw, party-party, kulang sa purway, kulang sa kaon, mag-inom iya sa panyawan, mga kaibigan. Basta seed marketing, tatak magaling. Isa lang ka-empty blister pad or banig sa panyawan luyang dilaw plus mangosteen plus makabuhay food supplement capsule, or panyawan banaba plus garlic plus makabuhay food supplement capsule, pwede na sa nga mangin proof of purchase. Ini mo imbita natin nga mga proof of purchase, simple sa inyo ni Mona. Isulod lang na sa puti, long size nga sobre. Silyuhan mayong sobre, mga kapinana. Ang magsinta silyado, dapat hindi lang pag pilit-pilit na kung ano glubutang ta, silyado gina, stipliran ta na, or butakan ta sa scotch tape, para hindi iya ma-abre ang babas na, hindi magkulang ang mga required proof of purchase. Ang gina-require, no? Kaya tagsaraton din kapag kwasi yung mga entry as winner, may-ari kita din FDA representative nga nag-check sang validity sang inyo sininya nga mga entry. Kulang na ako required proof of purchase na dati, invalid na, kanugon, base kwarta na, bato pa, imbes grasya, disgrasya pa. Then, sagwa sa sobre, imuta aton imo sila kompleto ngalan, kompleto mga address, edad, contact number, ang week number, ang proof of purchase, kag of course, permahan. Tagsa ka entry, tagsa ka sobre, dapat may ara na perma. No? Check yung gidluwat, kay kidamo ko tayo sa may mga makuha nga mga entry ka-invalid, bangod wala sang perma. Siguro makalipatan ba sa kadamuon sa mga entry nila ginahimo. So dapat checkeron nyo again, every entry may perma. No? So right side sobre, butato sinipon mo title, 1 to Panalo Part 21 po mo, care of Bombo
Radyo Bacolod. Ihulog na sa mga drop boxes naton province-wide, Northern Negros, Central Negros, Southern Negros, diri sa palibot sa Bacolod or diri mismo sa atong studios nato na bisan holiday, bukas kita diri 24 hours, no, anytime today, pwede mo hulog padala inyo sa mga entry diri sa aton sining studio. Are na din aton drop access sa labi sa aton sining second floor ng CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan. So sa mga utod na to na standby naman kamoya sa Lunes, no, kay magadugang pagtagapon padayon pagyapon nato sa inyo pagpanagtas sa aton papremyo sa 1 to Panalo Part 21 promo. Of course, para sa aton sini Grand Draw sa January 21, taduhoy nyo pagid, magdagdag mo sa katrack entry, wagid problema. Kalapan sa aton de area nga butangan sa inyo mga entry, kay base kamo sa kanakon mangin winner, mangin una nga milyonaryo sa tuig 2022. At stake ang aton 1 million pesos cash nga premyo bilang grand prize sa aton sini Grand Draw sa January 21. Of course, sa aton sini Grand Draw magluwas sa 1 million pesos, may ara pa kita panagtaapat kataga 50,000 pesos. Kada riyon, may magdaog isa ka 50,000 Luzon, Visayas, Mindanao, kag National Capital Region. Kwanto Panalo Part 21 promo sa Bombo Radio kag Star FM. 16 minutos na nakalabay stock na ang alas 5 sa aga. Dista balik ka tabing report Ibo Mukala. Ang pila ka mga natipon pag yung mga balita Ibo Mukala. Dito ka namin sa aton sining preparasyon kung ligad itong pag-alaw naton kag pag-obserba naton sa Christmas, na generally fistful ang aton nga bugos sa Bacolod nga probinsya sa Negros Oriental, hoping sa sining pag biya naton sa tuig 2022, pagsulod naton sa tuig 2023, amangin general fistful man ang aton siniyang palibot. So far within this week, daw lagi man sa mga dalagko nga mga insidente nga nagluntad sa palibot ya sa atong probinsya nga mas related sa atong pag-celebrar sa Pasko sa ligad. Of course, subong ya sa pag-celebra man aton ya sa bagong tuig. Kung sa gabi, no? Meron kita sinatubag New Year's Eve Mass. Sa mga utod naton, iba na ka-schedule sa mga kasimbanan, probuas yata sa atong Domingo at mga pa-schedule sa misa as part, no? May pila lang ka ma-adjustment pati sa kinanda ng schedule sa Domingo misa. Ara naman dyan, no? Kasi naton ang kado ko namin, no? Ang aton nga first day sa January 2023 nato pa man sa first day of the month, kasi naton first day sa kalendar man aton, di ba? January 1 is Sunday. Kung tawin sa kalendaryo naton dira, di blang first day sa kalendaryo naton is hindi yung Monday kundi Sunday. First of the first, na may isang panugod sa aton tuig 2023, no? Gabay pa nga mangin manami ang aton sining tuig 2023, Despite sa nga pila iya ka mga gumuntang, pila ka mga problema, pila ka mga krisis nga guluntad sa aton syudad, terrible, na? Timbot, mga utod naton kuan giman sa mo, nakabakal ka mo sa Bombay. Terrible, no? Kisunod sa DA, Department of Agriculture, nga ba, sa middle pa sa January, iya us-us kung magadubo ang presyo sang Bombay. Wala nilito ko ay sa buong iba na, wala nagman gani nga bakal sa Bombay. Bakal kimo isang bilog, 20 pesos, 30 pesos. Ilang kilo sa Bombay sa buong, sobra 600 pesos. Magkaminan, damo man Bombay, nga maligya sa merkado, protuman kamahal. Nating hulaton sa Pebis January, magdubo ni man. Ara na yun, kung anong tandugang pagiging mabalita ni Bombo Carla sa Patrol. Bombo Carla, come back! Carla, go ahead. Yes, sila City Police Station, pagkapasanyugon ang servisyo taon ang pag-laptop sa iligan na droga sa siyudad sa Sinay, Bombo. Dahil susunod pa pulisutan ng Colonel Mark Anthony Daruca,
ila pa din sa gihapon ipadayon ng ilas ni gihimuan subong nga tuig 2022 sa Bombodanis, especially sa paggatap na sa nga illegal nga droga sa ilas sa syudad. Kag Bombodanis ang ilas sini nga mga programa nga ginapatigayon Bombodanis. So iga-improve pa gid nila ang ilas sini nga peace and order, mapunggan ang krimen sa area sa Silay City. Bisan pa nga ang record na Bombodanis manubo na sa ibang tagig nga mga lugar diri sa Negros Occidental, pero sa gihapon amo ni ang ila sini nga gusto na ipapanubuon pagid ang ila sini nga ang kunang pagpapanubuon ang mga crimes sa syudad Bombodanis. Amo ini ang ila sini nga ginapreparahan at kamasustain ang spot nila kung naara sila sa number 1 Bombodanis sa operation. So ang ila sini ginapakabay nga maging self-keep upon na mamintain nila ila sini nga spot. So ini healthy competition man ini sa ibang tagig ng mga police station sa Negros Occidental, Bombodanis. Kag ang ila sini nga stasyon ang ila sini nga motivation gin sa pag-ubra yara gid Bombodanis. So ang gusto diri nga mangin na smart police station, eco-friendly kag energy efficient kag more professionalize o kung mga mangin professional dapat natin sila ng mga kapulisan at sa area sa Silay Bombodanis. So nagkaka-differ sa mga kapulisan nga Bombodanis matamad bala. So gusto niya diri is mangin na aktibo gid ang aton sini nga mga kapulisan. Pero kung naman naton na Bombodanis aktibo man pero more pagid halos tanan nga maka di man sa dra lang sa Silay Bombodanis, hindi sa tanan din yung mga kapulisan sa Negros Occidental Bombodanis. Naka-perform well man ini sila subong nga tuig 2022, pero kamay pa nga 2023 pas ipadayon pagid nila Bombodanis. So Bombodanis, pamatian nato ng pahayag gikan kay Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daruca. Tatlo nila is high value individual, tapos may ara makita nga street personalities. Tapos so far mga wanted person. Amon nga mga way forward, adamo kami mga plans for the next year. Ang pinaka-priority naman is to again improve our basic services nga gina-deliver sa Silay. Like the peace and order, I hope nga ang aton nga crime volume mapigaran namon nga hasta na lang dira ang pagsaka niya kay since 2021 ang aton nga crime volume is around 37% ang pag-increase, no? So although nga lower na siya sa iba nga mga station, but again because nga nagabalik kita sa normal, sa new normal, amo na nga mo niya preparahan next year. And tani masustain namon ang amon nga spot sa babaw, but healthy competition man among the station, no. I am happy nga marajit na kon sa iba niya mga officer ang drive and motivation ko nga mag-perform better sa as a police officer. Hindi lang mag-settle for a mediocre accomplishment, but a long-lasting and siguro sustainable nga mga programs sa peace and order, no. So when it comes naman sa mga infrastructure, hopefully this second week or third week sa January kuha na kita groundbreaking sa aton nga bago nga police station. Napatigayon naman naton nga accomplish na ang mga plano. And damo pa gusto ko kung maglawig pa ko di sa Silay, I want to have a smart police station, eco-friendly, tapos energy efficient nga isa ka police station, and
more professionalized na mga pulis, no. Hindi ko gusto tamad nga pulis eh. So dapat ang hiping pisan dapat ang iyang tao pisan man. So that balance ang nagakatabo sa station, and we are rowing forward, no. Wala may sideward, wala may going down, but diretso kami sa isa ka goal and objective nga to perform our best, no. So amo nang pinaka best naman, that's why siguro nag-excel man kami this year, and I'm hoping that we can do our better best for the next year, no. Better than our performance this year. But for me, kung ano lang ang makaya sa aton nga police, okay lang makuna. For as long that they are doing their job, they are doing their task, I am very appreciative of that. No, so the other day nag-award kita sa model PNCO sang Christmas party. So I think that is one of my strategy to motivate my men para mag-ubra pagid kag mag-perform. So amo lang na siya. More on internal and external improvement sa sa activities naman. Carla. Yes, Bombo, dahil sa mo ito na ang pahayagi kang kay Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daruca, Bombo, dahil ito naging number 1. Hindi sila sa mga operations na ginapatigayon sa area sa Silay Bombo, dahil ito padayunan na lang ininila by next year, Bombo. Sige. Yes, Bombo, dahil sa may nang report gikan sa patrol ni si Bombo Carla May Defensa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Consistent Patrol na 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Tapos sa mga Bombo Carla, may defensor, gabay pa natin mga pulisan, magapabilin nga mga mayo ilang performance sa sining pagsulod naton sa bagong tuig. Baruan dira mapanubo ang crime rate sa tagsa naton ka mga banwa ka syudad diri sa probinsya sa Negros Occidental, Subumante sa may syudad sa Bacolod. Ano kadamo sa mga krimen nga nagkanabo sining tuig 2022 nang parata at tuig 2021, gabay pa mas mapanubo pagina. Kag mangin workaholic pagid aton sining mga kapolisan. Ang pag-prevent ang aton punto di lang matapna ang masulbar ang krimen kundi ma-prevent namang hindi na matabo pang anuman nga criminality krimen sa aton siniya nga sosyudad. So good luck sa aton nga mga kapulisan for the year 2023. Dapat mangin sa more efficient pagin sila sa ila trabaho sa masunod yung tuig 2023. 27 minutos na nag-stack na alas 5 sa kategory takbo ito sa aton sining tie-up, sa aton sining station station, pag-station natin sa may Bombo Radio Ilog, kagapon na sa pinaton ng mga stasyon sa may Western Visayas. Hindi kita lamang kaya na, may mga malawig naman galing nga mga weekend sa year 2023. Terrible. Subong gani, kalawig sa weekend na ton, kahapon, holiday, Rizal Day, Waipsina, subong adlaw, Sabado, gobyerno na ito, Waipsina, buwas Domingo, January 1, New Year's Day, holiday man, Waipsina. Pagka January 2, Monday, another naman special non-working day, mga kabinan. Wow! Pizza tres na mabalik sa aton sining mga empleyado sa bulan niya sa Enero, sa masunod nga tuig. Malawig-lawig aton nga weekend nag-angot sa hingapusan sang 2022 kag una nga inadlaw sang 2023. Ang bulan sa Abril lawig pagini ang mga masilig naton nga weekend makabinan nga man kay April 6 Muad Thursday, Holy Week tani mo. April 6, Muad Thursday. Pagka April 7, Friday, Good Friday, siyempre, wala naman na opisina, wala naman na trabaho. Ang April 8, Saturday, Black Saturday. April 9, Sunday,
Easter Sunday makabinabod na apat ka sundanay ni nga mga magiging aton nga Huwebes Santo ya may trabaho gi pamana no. Ang Biyernes Santo lang ang regular nga holiday no. April 9 silingko Sunday, Easter Sunday. Pagka April 10 Lunes, no, holiday, regular nga holiday, araw ng kagitingan. No? Di ba may ari na ginpirmahan nga order si Presidente Bongbong Marcos nga last, no? Bangod ang April 9, araw ng kagitingan tani, nagtupa iya sa Easter Sunday, o gin-transfer ini o sa Lunes, April 10 mga kemenan. Sa bulan sa Abril, may pila kita holiday, tatlo ka mga apat gid no makonsider na ton nga holiday mga kemenan sa bulan niya sa nga Mayo bulan sa Mayo kung may damo kita sa mga holiday mga kemenan sa bulan sang Mayo April 29 ano siyang April 29 is Saturday, April 30 Sunday, May 1